Layo ka adlaw-adlaw, layo ka sa sini nga mga balatian. Going back to makakatambok, isa sa mga paagi para magniwang kadasig, mag-carbless diet ka. Inablang you shed out, kwaon mo tong mga grabe nga carbohydrates, Start mga matamis, tinapay, noodles, pasta, miki, bihon, kanon, jutayon mo na. Islin na di tribayo. Oo, galingin ulo mo na, kaya kulang ka sa energy. Pero kung ga D3 Bio ka, ang D3 Bio ga provides mo sang alternative source of energy to your cells. That's why nga kung gajita ka, dapat ga D3 Bio ka. Nami jita, tubig lang ang tubig, tapos D3 Bio. Oo. Mas dasig ka man. Hindi ka mag-hypoglycemic. Ginkagat ka sang lamok, ginkagat ka sa mga sapat-sapat, no? Ano imuon mo? Kwa ka sa D3 Bio. Ang D3 Bio nga, iputang mo. I-haplas mo sa imo skin. Kaya ang D3 Bio may anti-inflammatory properties. May ginatawag pa anti-priotic, no? Para anti-priotic nga properties, which is really good against skin bites, no? Ang kung ang alternative mo sa corticosteroids nga ointment, butangin na sa D3 Bio. Makuha na yun ang katol sa mga insect bites. So amo na ang bintaha kung adlaw-adlaw ka sa nga gainom D3 Bio. Hindi lang nga makontrol mo ang kagaw, hindi lang makontrol mo ang virus, bakterya, kaya pa niya mamligan ang madamo pa nga mga kaayuhan kung ikaw adlaw-adlaw gainom D3 Bio. Wow, right? D3 Bio! D3 Bio! D3 Bio! Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. Kakas ang upok at sip-on, kakas ang tranggaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes, arthritis, mag-aayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor. Dagmadamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. BTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, namuling magpaniwang kay tutong at kay hinday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline, vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC. May TC ang alkaline nga vitamin C. Okay ka! May kape ka sa K5! Sa solid nga tagpalamati nga wala nagahalin-halin sang ilang radyo kag nakatutok pirmi sa K5 News FM Iloilo 88.7. Basi ikaw na ang amon madakpan kag makadaog sang isa ka box nga DTX Coffee Mix. Tutok na mga ka K5. Diri lang sa kampyon nga istasyon K5 News FM Iloilo 88.7.
Masakit ang tiyan? Max 4 Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan? Max 4 Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion ag pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Mag-Clinica 4 Biotics. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Max 4 Biotics ka. May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa 4 Biotics. Kadalhay ang pag-ariya. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Bawakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, 8 Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Yari ang testimonya sang aton mga ka-K5 na nagdaog sang cash prizes sa Suki Ayuda Promo matapos magbakal sa mga produkto sang Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Ako si Norita Mikin Pama, taga-barangay Talikanan, Pasig. Nagdaog sang 10,000 sa Suki Ayuda pong sa K5 News FM kag Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Pero migid ako nagpakal sa iya nga mga produkto kay nagabuligid sa akon balatian. Sa mga wala pa makatumas, testing ninyo ang DTX 500, D3 Bio, Mighty Seed kag DTX Coffee Mix. Salamat Kim. Gani ikaw, kung luyag mo man magdaog sa mga produkto sang Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center kag sang mga cash prizes, intra na sa Suki Ayuda Promo. Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM 88.7 para sa dugang nga mga detalye. Dali ka mga langaw! Ari na ang paborito natin niya ila! Ako ginalangawan. Clinica Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil, nagatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Clinica Deo Fresh, a natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Clinica Deo Fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Clinica Deo Fresh. Bili na sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center. Nga aga pamati ka sa K5 News FM. Gapamati kita ko sa K5 News FM kay na nami anak ko magpamati sa mga istorya sang Pages of Love kay madamo gid ako matun-an sa pagigugma kag sa kabuhi. Ako si Lorna sang Miagao, tunay na ka K5. O ikaw, ano bala ang imo ginapamatian? Tutok na sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Wow, may puso. Day, bati ko damo ka na admirer subong. Amo giniya day, basta naka DTX Beauty Soap. Diba? Dumduman mo sang lalaki ka pa. Madamo alap-up kag punggod ang imo guya. Oy, hipos na gani ha? Awayon ta kakaroon. DTX Beauty Soap. All natural at gentle sa bala. Nakakakinis at nakakalinis. Bakal na sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center.
Zay, grabe bala ang energy ni Boyet. Duwala agahubas. Oo, baladay. Bisan tig-tatlo na kaadlaw. Ay, abaw, gabato, gihapon. Kagday, ang gana niya bala. Dawli yun, nga gutom-gutom. Dali lang, baladay. Hindi ka magsiling nga. Oh, hindi. Kamu man ni Boyet? Extend Food Supplement. Nagahatag enerhiya, kapabaskog sang resistensya, kagapadugang sang gana. Extend Food Supplement. Kalupok-lupok ba? Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500. Kulang sa pagkaon, samputan kang prutas, hindi na magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500. Bastante sang antioxidants, pangontra sa makahalit nga free radicals. Likawan ang baratian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. DTX 500. Ang pag-inom kag pagmanigarilyo sa lawas ang hindi maayo. Dapat adlaw-adlaw protektado. Mag DTX 500. Aga, udto, kagabi. DTX 500. Ang pangpawi kag super detox mo. DTX 500. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa agalabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumarkos sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Jomer. Katumargit ko sang D3 Bio kag ang bilog ko nga pamilya para malikawan ang infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Yari naman ang pinakasadya, pinakamaduagon, kag pinakadako nga festibidad sa syudad sang Iloilo, ang Dinagyang 2025. Igadulong sa inyo sang K5 News FM News Team ang mga pinaka-importante nga update at pinaka-init nga mga balita na hanungod sa sitwasyon sang syudad sa kasadyahan kag ilabi na sa pagsambuwa sang 8 ka tribo sa Ati-Ati Tribe Competition. K5 News FM Dinagyang 2025 Special Coverage Enero 26, 2025 88.7 sa inyong mga radyo kag live sa aton official Facebook page K5 News FM Iloilo 88.7 K5 News FM Dinagyang 2025 Special Coverage. Iloilo, viva Señor Santo Niño, Alavera, Iloilo. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa agalabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumarkos sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. DTX 500. Pasami ka bala nagaugtas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabagdanan sa madasig nga pagtingulan, kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500. DTX 500. Ang pag-inom kag pagmanigarilyo sa lawas ang hindi maayo. Dapat adlaw-adlaw protektado. Mag DTX 500. Aga, udto, kagabi. DTX 500. Ang pangpawi kag super detox mo. DTX 500. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Las 7:14 sa aga, oras dulong sang DTX 500, D3 Bio kag Mighty C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. #1. Ang himpilan ng sambayanan.
K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Masgid pabasko, masgid pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Ray Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. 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 Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, Biyernes na! Enero 24, 2025, manayanayang panahon sa syudad sang Iloilo, 26 degrees Celsius ang temperatura sa sining oras. Sa tanan nga nagapamati sa K5 News FM Iloilo, K5 News FM Pasig kag Sara, kag sa mga relay stations, makita kita sa Facebook, sa TikTok kag sa YouTube. A blessed Friday morning to all! TGIF, thanks God it's Friday! Subong adlaw, suspended ang klase in all levels. Diri sa syudad sang Iloilo, subong Enero 24 kag 27. Kanto sa Executive Order number 11-E nga ginpirmahan ni Mayor Jerry Treñas kagabi lamang. So naligadto lang sa preschool hasta sa senior high school. Sa subong may adjustment na hasta ang college students, ang mga universidad wala man sang klase, santo sa mando ni Mayor Jerry Treñas. Pero sa probinsya sang Iloilo sa Kabanuhanan, regular ang klase, kag regular man ang opisina sa mga munisipyo. Dili lang sa syudad sang Iloilo subong, bangod nga dinagyang festival sa syudad sang Iloilo. Foro de los Pueblos. Sa mga magatransact business sa Iloilo Provincial Government, bukas man niya subong adlaw. Ang Iloilo City Hall lang ang wala sang opisina. Las 7:17 sa aga sa Pilipinas, it is a wonderful thing to be alive. Mayog gid kun buhi ka pa. Ecclesiastes 11 verse 7. Salamat Lord sang bagong adlaw sang kabuhi. Let's go straight sa mga headline. Ang mga pangulong dinalan ginatulong sang Klinika Spore Biotics. Probinsya or PNP sa syudad kag probinsya sang Iloilo yara sa full alert status kadungan sang Dinagyang Festival 2025. Mga balo masaming targets ang love scam suno sa PNP. Army kag MILF rebels naging kwentro sa Basilan, duha ka mga soldado patay. Las 7:08 sa aga, lauman ang traffic kag road closure sa Mandurriao kadungan sang illumination parade of lights karon sa gabi. Attention sa tanana kung wala man lang gikamo sang importante nga mga transaction sa Diversion Road Mandurriao area, Mega World area, paiway lang anay. Himuan nyo lang dason si Mana. Kay magasugod ang road closure alas 6 karon sa gabi, Enero 24, kadungan sang hiwaton nga illumination of lights sa pila ka mga dalanon sa Mandurriao. Yari ang dugang instruction halin sa Iloilo City Transport and Traffic Management Office route of parade. Halin sila assembly area sa Donato Pison Avenue dira sa may Simboryo bla. Pakadto sa Benigno Aquino Avenue, labay sa left side, nagatubang sa SM City Iloilo, pakadto sa Taft North, Mandurriao, liko sa Mega World Boulevard, pakadto sa ilang dispersal. Ang road closure sarado ang Donato Pison Avenue halin sa corner Pasensya Tiham Street dira sa Simboryo hasta sa corner Benigno Aquino Avenue. Benigno Aquino Avenue left side halin sa corner Donato Pison Avenue hasta sa corner Taft North. Taft North halin sa corner B Aquino Avenue, Diversion Road blala,
hasta sa Mega World Boulevard sa Quiabeto Street. Mega World Boulevard, halin sa corner Spur Road hasta sa Marriott Hotel, one-way street. Sa Spur Road, halin sa Mandurriao High School, Quiabeto Street, padulong sa Carlos Beck Shop, kag Benigno Aquino Avenue. Halandoni Street Haro, halin sa corner Junction E. Lopez, Halandoni hasta sa M. Rocco, dira sa may Buliland, dira sa Bulilao, Mandurriao. Hechanova Street, halin sa corner sang Junction Hechanova, Luna Street hasta sa corner Halandoni Bridge. Kag Service Road, halin sa Barangay Kalubihan, Haro, pagkadto sa Landoni, sa Injap Tower, kagalin sa Gaisano City Center hasta sa Toyota kay Esplanade. Amoy na ang mga saraduhan so mga karon sa gabi. At least may yara kamo sang advance information. Kadungan ini sang illumination. Sa diin magapasakop sa Festival of Lights ang Bailes de Luces Festival sang La Castillana, Negros Occidental. Hermosa Festival sang Zamboanga, Pavurulon Afi Festival sang Tugigaraw City, Cagayan. Tanglawan Festival sang San Jose del Monte, Bulacan, kag Pandang Gitab Festival sang Oriental, Mindoro. Mangin guest performers man ang Tribo Sidlangan sang syudad sang Iloilo kag Tribo Banaag Festival sang Anilaw, Iloilo. Foro de los Pueblos. Sa 7:21 sa aga, Philippine Standard Time sa mga constipated, Klinika Spore Biotics. Sulod sa War Room, sugurantang adlaw pagi sa pagpangamuyo, bisan lipot lang. Agod nga mangin ready kita sa pagtubang sang bagong adlaw. Time spent in prayer is never wasted. Luke 18:1, pray at all times. Pray at all times. Pray without ceasing. Let us pause and let us pray. Come, Holy Spirit, fall on me now. Miraculous, loving Father in heaven, Jesus, salamat sang bagong adlaw. Ginadayo naman ikaw, Lord, sang regalo sang kabuhi. Ginabalik namon sa imong pagpasidungog kag pagpasalamat nga ikaw ang Dios nga nagapreserve sa amon mga kabuhi. We worship you, we honor you. I declare Jesus sa tagsa-tagsa nagapamati sa sining oras. Ikaw nagamasakit, libugando, problemado, panawag ka kay Jesus. The Word of God says, come to me, all you who are weary, heavy laden, I will give you rest. Sa mga nagapamahaw dira sa Brockmars Place sa Ungkaaro, kay Sir Romar Latoon, kay Ma'am Ludi Gulilaw, sa Consorcio Karinderya sa Buntatal Aharo, dira sa Karinderya ni Ma'am Mirna kag Malulago sa Delarama City proper, sa Akasya Karinderya, sa First Restaurant, sa Masalakyan. Kaon ka lang subong pero wala ka gana, damo problema, or ara ka man si mo balay. Tawag ngalan ni Jesus because His word says, come to me, all you are weary, heavy laden, I will give you rest. Damo ka man kwarta, manggaranon ka, pero may emptiness, may void sa imong tigibuson. Restless ka. Si Jesus ang sabat. Imitlang ini pangamuyo kabiga nga imo, Lord, I surrender my life to you. Patawara ako sa akong mga sala, ginatugyan ko ang tanan sa imo, ginabaton ko ikaw nga akong Dios. Manluluwas, doktor, sa akong kabuhi. Heal me and touch me, isulat akong ngalan sa libro sa kabuhi. In Jesus' name, Amen. Ikaw nga nagapamati subong, depressed ka, way ka matulugan, hindi ka maghikog, kay sala ina mabulahog ka lang sa impyerno. Tawagan si Jesus, batuna siya. He is your Savior, your Redeemer. He is the God of new beginnings para sa imo. He loves you. Kung sa imo pagpamatsag, way na sang nagapalangga sa imo, palangga ka ni Jesus. Nagpalansang siya sa krus para sa imo, sala, para sa ako na sala. For God so loved the world that He gave His only Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. I declare right now, nga wala na sa ibang mga Diyos. Because John 14:6, naghahambal, no, I am the way, the truth, and the life. No other God except Jesus. Lord, I declare healing to those who are sick, peace and safety sa magabiyahe, sa tanan sa mga pamati. Bless Doc Ramel, ang K5, ang klinika, ang kada isang nag-upod sa sining adlaw. We praise you, we love you. Lord, we cancel unforeseen dangers. Ipahalaya kami sa kamatayon, linog, sunog, balatian, disgrasya, and we speak safety sa tanan nga tiyon. Halin sa kabataan, hasta sa makatigulangan. This is our prayer with thanksgiving. I speak life in healing sa tanan sa mga pasyente sa ospital diri sa Iloilo, sa Ilabalay, sa Biloga, Pilipinas, kag bug-os sa kalibutan. Bless ang Israel. Bless Presidente Marcos, Vice President Duterte, Mayor Treñas, Vice Mayor Ganson, mga opisyal, Governor Defensor, Vice Governor Garin, and all the board members. We commit everything sa imo, Lord, hasta sa mga barangay officials, local officials. In Jesus' name, Amen. Your hands drawing me closer to you. I feel your power in me.
Everyone who calls upon the name of the Lord will be saved. Even in Jerusalem, some will escape just as the Lord has promised, for He has chosen some to survive. Pero ang bisan sino nga magdangop sa Ginoo, maluwas sa silot nga mag-aabot. Kay sano sa ginsiling sa Ginoo, may mabilin nga mga Israelinhon sa Jerusalem, nga ginatawag bukid sang Zion. Ini sila ginpili sa Ginoo nga maluwas. Joel 2:32. Be strong, fear not, for your God is coming to destroy your enemies. He is coming to save you. Hambali ang mga ginahadlukan nga magpakabakod kamo kag indi magkahadlok. Nagaabot ang inyo Dios sa pagtimalos sa inyo mga kaaway, kag luwason niya kamo. Isaiah 35 verse 4. This is the word of God. Holy Spirit, you're captivating my soul. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Time spent in prayer is never wasted. Alas 7:25 sa aga, check the latest weather update sa sining oras. Foro de los Pueblos. We have Sir John Baron sa baga sa Iloilo. Weather check kita kay manug-highlight na sa Dinagyang Festival. Sir John, si Ted, there is a K5. Good morning, sir. Kag sa aton man mga teklamati, latest weather update naton sa adlaw sang Friday, January 24, 2025. Based sa aton nga latest nga update, wala man kami gina-monitor ng LPA or bagyo sa sulod or sagwa sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Ang Northeast Monsoon nag-aapekto sa may northern and central Luzon, while the easterlies is affecting the rest of the country. At sa aton sa Western Visayas, generally maging fair weather kita sa buong adlaw. May mga chances sa mga isolated ng mga pagulan, pangilat kag panag-uob dala ini sa easterlies. Hangin naton diri sa Western Visayas, may natubtob baganagan sa direksyon. Ang yan nasidlangan nga muna magadala sa makanaitubtob sa sarangan nga mga balod sa atong kadagatan. Forecast temperature naton 26 to 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagbuklak 6:13 pinasangaga magatunod ini 5:50 karon sa hapon. Sir John, sir. Yes, So ang aton weather forecast nga hasta na ni sa Sunday, good weather kita. Well, based aton nga latest nga forecast, sir, no? I expect na to up until Sunday maging generally fair weather kita. Muna nagaling no, may mga chances ng gapon sa mga isolated mga pagulan pang ilat kag panaguob. Most likely siguro ni mga condition ng tuga pa sa nga easterlies kag most likely ba siguro magtuhaw siya sa hapon or sa gabi or possible sa even sa early morning. Wala man sang low pressure area or bagyo that can impede sang weather nga gusto pangayoon sa mga Ilonggo diri para nga mainit, sir? Yes, sir. Based man sa aton nga nga data, do unlikely na siya nga may may mag-develop ang LPA or bagyo for the next coming days. So at least ang aton nga weather is favorable sa aton nga pagdagyang. Very well said, Sir John Baron. Salamat, sir, ha? God bless you. Yes, sir. Thank you and good morning. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Las 7:28 sa aga, good weather kita. Pero atensyon, ha? Biyahe sang sakayan pandagat talin sa wharf sa Iloilo, temporary nga isuspend karon sa Udto, Enero 24, para sa dinagyang fluvial procession. Kanungan sang hiwaton nga dinagyang 2025 fluvial procession, temporaryo nga isuspend ang biyahe sang tanan nga sakayan pandagat nagikan sa Parora Wharf, Fastcraft Terminal, Kaglapos Wharf. Enero 24, umpisa alas 12 karon sa Udto, tubtob nga matapos ang prosesyon. Sunod sa advisory sang Philippine Coast Guard Iloilo Station, katuyuan sini nga masiguro ang safety kag security sang tanan. Ang dinagyang 2025 fluvial procession hiwaton sa vicinity waters sang Fort San Pedro Strait, Barangay Concepcion City proper, padulong sa Barangay Mueliloni, Montes sa Iloilo City proper. Pagkatapos ng fluvial procession, amo na ni kiti dalon nilang Santos sa foot procession. Mag-aagi sa Montinola, Isnard, Embasa, kag Zamora Streets. Balik sa San Jose Parish Church, malapit sa Plaza Libertad. At least may idea kamo ang biyahe sang sakayan pandagat. Karon sa Udto, ti ang mga halin sa Gibaras or padulong sa Gibaras, temporarily suspended ang biyahe karon sang mga motorized bangka.
o sa mga modernized pump boat. Alas 7:29 sa aga, hold on, pagbalik ta, update ta sa pagpatay kay Pastor and Veterinarian Douglas Bordonhover. Subong aga ang iya sining lubong. Pero ano ang update sa iyang pagkamatay? Sold out ba lang pamilya nga indeed ang mga suspect ni natudlo ining 3 ka Indian nationals or sa atong ginatawag nga mga Bombay. Kag detalye sining masubo nga and bloody encounter dito sa Sumisip, Basilan. Sa diin may 2 ka mga membro sang Armed Forces of the Philippines ang nakalamatay sa enkwentro batok sa More Islamic Liberation Front. Alas 7:30, hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Journey naton, kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang. Ako si K5 Reyes Peo Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglao. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imuha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makumaki-makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang paimno nimo na Dios kay padalan ko na diri bulong. So pag abot ana niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosan na hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Ti amo na ang na-feel nako sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Ululupot kita mga kakaiba. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang
baya ay bisan anuman kadugay. Ululukod kita mga ka-K5. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magtangon kang maglubog sa bago nga paglaong. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkapiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloyan lang. Magpapagayon sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalit, o kung mas kilala bilang Manunay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga naging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamiling nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman handa ang palangga, serbisyo hindi
Hangit sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-ihong sa bagong ang paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no. Ang oras las 7:41 sa aga, oras tulong sang Mighty C Clinicas Probiotics kagwan Calamansi Juice Powder. Foro de los Pueblos. Going back sa Foro de los Pueblos, sa gihapon kaupo ninyo Ted Aujero Francia. Foro de los Pueblos, the People's Forum. Good morning kay Nini Imbi, Elviro Aujero, kay Tita Nida Ferrolino Aujero sa Imus Cavite, kay Ma'am Divine Grace Laanan, Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Annalyn Libhade, kay Ma'am Marie Thalia Metzelina. Gusto mo nga magpino ang imo panit? Daw young looking ka bala? Ang aton panit, first line of defense batok sa oxidative stress, halin sa external environment. Ultraviolet rays, sa silaksang adlaw, pollution, chemicals nga nagadegrade sa aton nga skin cells. Nagakorinot ang panit, nagamala ang panit kun mataas ang oxidant. So tumarka DTX 500 agud magpabilin nga bataon hubin ang imong panit. Ang DTX 500 puno sang antioxidants nga nagaprotect sa skin cells, gani nagahugot, nagadula ang korinot. Nagapabilin ang moisture, yang looking, ang guya, bisan pa nga may edad ka na. Magtumar DTX 500. Nagalingin ang ulo mo, DTX 500. Foro de los Pueblos. Las 7:42 sa aga, it was a bloody encounter. Ang natabo dito sa Sumisip, Basilan. Sa diin, nagluntad ang enkwentro sa tunga sang 32nd Infantry Battalion sang Philippine Army kag mga rebelding Moro Islamic Liberation Front sa barangay Upper Kabingbing, Sumisip, Basilan. Duha ka mga soldado patay kag 12 ang napilasan. Ang natabo ini nga ang grupo ni Najal Garib Buena kag Oman Hajal Jalis. Oman Hajal Halis nag-rat-rat sa mga soldado nga kabahin sang security team nga nag-upod sa mga tiglawas sang United Nations Development Program, UNDP. May ginhimo sila dito nga non-tactical mission dito sa Sumisip, Basilan. Dito nga sinunog sang mga rebelding MILF ang KM-450 vehicle sang Philippine Army sa ilang enkwentro. Now, suno sa AFP and even sa Moro Islamic Liberation Front Ad Hoc Joint Action Group, may mga nalikawan pa kung tani ang enkwentro sa Sumisip, Basilan kung nakig-angot ang Philippine Army
sa Moro Islamic Liberation Front. Sunod kay Anwar Alamada, chairperson sang MILF Ad Hoc Joint Action Group. Ang mga miyembro sang 32nd Infantry Battalion wala nag-coordinate sa front antes ang pagsulod sa lugar nga MILF community sa idalom sang 114th Base Command. Sunod sa militar, 2 ka mga soldado ang patay, 12 ka iban pang napilasan sa engkwentro sa lawless elements kag naligar MILF members. Timang ba katitid, di blagay engkwentro hanay maning MILF kag ang AFP nga gistorya hanay man sila. Sa aton nga pagpangusisa gin-id naton ini Sir Hudlo Montana, Ma'am Ningning Ilumba, may peace compacts, mga compacts agreement ang MILF upod sa national government. Una, ang 2012 Framework Agreement on Bangsamoro. Kag ikadua, the 2014 Comprehensive Agreement on Bangsamoro nga naghawan sang dalan para sa pag-replace, pagbulos in 2019 sang sadto 27 katuig nga autonomous region in Muslim Mindanao. Kung isang una, ARMM ang tawag, subong BARM na. Kag ginhatagan poder ang BARM, B-A-R-M-M, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ang bloody encounter ginakasubo ni Presidential Advisor on Peace Process, Carlito Galvez Jr., ni Basilan Governor Hajiman Saliman, ni Congressman Mujib Ataman, bangod nga white ani ni matabo kung may prior coordination. Kaya may protocol nga ginasunod mo. Dito ang mga army sa lugar sa mga MILF, hindi, bangod nga maging kwentro. Kung dito sila, agod nga magwardya sa mga tiglawas sang UNDP, United Nations Development Program. Kaya ining mga far-flung areas dito sa Basilan, ginasulod ini pagi sa bulig, mayara ni sa mga medical mission. To God be the glory, in 2018, nangin kabahin kita sa medical team dito sa medical mission sa Basilan. Ang Basilan ngayon may 11 ka mga banwa kag isa ka component city. Amo ining Lamitan City sa Basilan. Nagalapot ni sa 606,508 ang population. O ang population sa Basilan, nagalapot ni sa kabilugan nga 606,508. Now, ang ila revenue nagakita ni sila 39,274,755 pesos and 25 centavos. 39.2 million pesos. Now, timang lugar ni dito sa Basilan, Banwasang Akbar, Albarca, Haji Muhammad Ajul, Lamitan City, Lantawan, Maluso, Sumisip, Tabuan, Tipo-Tipo, Tuburan, kag Ungkaya, Pukan. Ang Sumisip Basilan sa dinatabo ining enkwentro, first class ining banwa dito sa Basilan, nga may 47,345 ka mga tawo or population. Nakakato kita diri sa Lamitan City. Ang Lamitan City from Isabela City, Basilan, nga isa pa ni kauras ka biyahe mo, pero ang imo agyan, bawing nga lugar. Nga very conducive for ambush, gini. No? That was in 2018, Ma'am Ningning, sa nakaupo kita dito sa medical mission. Grabing risk. Pero it's worth na nakasulod kita dito. Lamitan City may 100,150 ka-population. Ang Banwasang Akbar, 5th class municipality, 23,098 ang population. Ang Albarca, 6th class municipality, 23,736 ang population. Ang Banwasang Haji Muhammad Ajul, 24,625. Ang Lantawan, 3rd class municipality, 31,040 ang population. Ang Banwasang Maluso, 5th class municipality sa Basilan, 45,730. Ang Tabuan, Lasa, 6th class municipality, 29,327 ang population. Ang Tipo-Tipo Basilan, isa man sa mga lugar nga damo pero may ambush, 25,531 population. 3rd class municipality. Ang Banwasang Tuburan sa Basilan, 2nd class municipality, 24,742. Kag ang Ungkaya Pukan, 6th class municipality, 24,016. Ang Banwasang Tabuan,
ang Haji Muhammad Ajul, Lantawan kag Maluso, kag ang Albarka, with all humility, nasulod naton ni Ma'am Ningning sa Edgar Badbadon. And the threat was real. Sa nagkato kita dito. Kay balo ka, ang mga, parin sa niya, ang UNDP, may mga non-government organizations, they're there, agod nga, nagbulig dito sa mga Muslim, Moro Islamic Liberation Front, MILF, Abu Sayyaf, ang bangsa Moro Freedom Fighters, pagilang BFF, dito man na sila. Gapunsok na sila dito. So, ang rason para makasulod ka dito, with the backup based ang Armed Forces of the Philippines, is to have medical mission. Kaya ang ilang healthcare system dito, perte kita kapigado. Kasulod kita dito sa isa ka island barangay, that was Sirunggon. Ang Sirunggon, isla inasa, ngang mga balay dito, halos may mga lubot. Ang balay nila dito nagakalubot nga aman. Bangod sa ginatawag nga Rido, clan war. Ang mga tao dito nagilinaway. Pamilya sa pamilya, ubusay lahi. When we were there, nakita ta daw tagtatlo lang katikang may buho dito. May mga foxhole. Nga dito nagaplanago ang mga Muslim, ang mga rebelde. So ang ila dito ng healthcare system, pero di kapigado. Amo nang ginasulod dito sa mga non-government organizations, and we were there. Nakaupod kita dito. Amakon mo ang bodyguard sa kada tawa sa aton Special Action Force trained nga mga soldier. Kagamba nila sa aton, inpandaman kita ba niya, sir? Baka umihi ka o ihi ka. Sir, kung sa aton, lisensya ka man sa amo na. Nga kay, abi mo, patupong-tupong ka lang sa kalubihan, sa kanyugan, abi mo, safe ka. Dito sa puntasan, may sniper to. So, siyempre, duway kita yamanad kay hindi man tayo politiko nga may nagabaligay. Ginsunod ang ilang nga protokol. Dito, ang ilang mga tao, gapamiyong ko laya sa ila balay Ma'am Ningning bilog adlaw ay trabaho. Ang ilang nga mga ngipon puro yellow. Ha? Ang ilang nga ginakaon dito asin. Amo na sila ka deprived dito sa mamalayo nga lugar ang kinato ang tatong Sirunggon Island. Ang Sirunggon Island, that was the island kung saan si Ces Drilon, dumduman si TV personality Ces Drilon nga kidnap na dito na layo-layo pa na siya. And amo manang dagat sa rin dito nag-agi si Alice Guobla, backdoor nga nagplagyo pa kadto sa Sulu area dito na lugar. So it was a far-flung area and province in Basilan, perte kalayo. Kag ang mga tao dito was na-indoctrinate nga ang mga tao sa gobyerno mlain. Ang gobyerno dito mlain. Kag ang maayo lang dito mga Muslim. Amo na nga mga high school students nila at a very young age. Ang ilang nga ginasinggitan dito kay ginatuluan man sa mga maestro nila. Ang ilaya kuantin mo pagrebelde sa gobyerno. Pero may kwan dito may twist. Nakita naton nga mga well-dressed men sila. Pare man din sa mga estudyante dito sa aton sa Iloilo, sa probinsya, ga ilis man may uniforme man. Pero ano talo pang dan ko sa ilang nga mga babae nga mga estudyante, mga high school students, abi mo ko na no, ang kada isa sa ilaya may lipstick mo. May lipstick kag pula-pula pa na. Pero ang ilang nga dental care, why kid? Sang nagkadto dito mga dentist, mga doctors, gaya-pa sila mo. Gaya-pa. Sang gindalaan sila Jollibee, gaya-pa sila. Gindalaan sila sang Jelly Ace. Jelly Ace kung ikaw na yan ng brand, no? Inang humok balang nga ginakaw sa mga bata, bla? No? Nagdala dito isa ka kilala nga negosante, dili taga Liganeso, pertek buot nga negosante, gapanghimo da tropeyo. Nagdala dito, amakon mo Sir Edgar Badbadon, astang nanay gadamlot mo ka Jelly Ace. Kaya sila katilaw Jelly Ace. Why sila katilaw dito sa mga pagkaon nga na sumura na naton diri sa Iloilo, diri sa aton sa mataway nga lugar. And that is the reality. Ang mga nga ginapinta ko sa inyo paminsaron subong. Kaya nakakatok kita dito. The threat was real when we were there. Ining mga sumisip nga ni lamitan, ang baga ni isang
isa ka army official nga nag-guide sa aton from Alimudjan. Hambal niya, sir, safe naman dito. Pero wag lang tayo magkumpiyansa. Ga Tagalog sa Mailonggo, hiligay nun. Nya kay ang mga ang mga landmine, hindi na yan nga daw nandan sa una, nga daw mga latak lagko, o daw mga paak lagko, daw paabis ang tawag lagko. Nyang landmine di daw mga tudlo na lang ka gagmay. And the threat was real. The threat was real. So ini mga lugar nga niya infiltrated kag na-indoctrinate na niya sang kalain mo. Ti suno sa ad hoc committee sang MILF kon may prior coordination kag sunod ang protocol kag paibalo abi nga non-tactical mission tong pagkadto sang 32nd IB kay nag-upod sila sa mga tiglawas sang United Nations Development Program way matabo ang insidente. Las 7:55 sa aga, before we pause for a quick break, check tang latest kay subong adlaw ilubong na si pastor and veterinarian Douglas Bordon-Hover, 64 years old. Ma-celebrate patanis na birthday niya sa January 19, but he was killed sa sulod mismo sa iya salakyan sa Barangay Anilao, Pavia sa Enero 10, alas 6:36 sang gabi. He was bound for heading towards Banwasang Pavia. Actually, ganito, pila nila kami trosto. Dito na siya magkakadto sa iya nga suki nga ginabakunahan niya ang ido kay kundi veterinarian sa mo. Now, nagwa ang investigation sang Pavia Police Station nga ang ginatudlo nga mga nagpatay sa biktima mga Indian national. Kaya pamangkot may immigration watch bulletin ni sa mga suspect nga ini, no? Kung sila ginman. Ang pamilya, si Ma'am Janet Hover, si Ma'am Jad Contessa Hover, and si Sir Jando Ezekiel Hover, maning duha ka bata ni Sir Douglas, are they sold out sa ini nga anggulo ka investigation sa Pavia Police Station sa sining anggulo nga ini. 7:57 sa aga. That's true, Ted. Ubusan ng lahi, madinumuton ang batasan sa tao tuya. Hindi kamaan magpasensya. Amo nang ginatawag nila Sir Edgar Badbadon nga redo, no? Ubusay lahi mo. Ubusay lahi. 7:57 sa aga, Raiden Faingason, good morning. Kay Ma'am Beng Kabusbusan Lucena. Ma'am Beng Kabusbusan Lucena, sang Lanag Leon Iloilo. Kay Wides Brenda Arellado, Abian Apol Taasan, kay Ma'am Bing and Sir William Taasan sa Macor and Three Wells Company. We have Pastor Ronilo Patriarca Pancho, ang best friend ni the late Douglas Bordon-Hover. Pastor Pancho, si Ted, good morning, sir. Good morning, sir. Thank you for taking our call. Ano oras ang lubong ni Pastor Douglas? Ma-pull out kami dari guro mga 8, no? Then we're going to Forest Lake. Mga 10:15 pa, ma'am, no? Ano matabo sini? 10:15, may mass pa sa Forest Lake. Then after the mass, there will be katapusan nga pagpangamuyo kay Pastor Douglas. Misahan sa iya pariente nga si Sinotob Monsignor Sale? Oo, sa Forest Lake ang mass alas 10:15. Oo, sa chapel sang Forest Lake Dilaras Mandurriao. Oo. After sina, may service paged? Oo, may gamay nga prayer. Sinong ma-officiate, Pastor Pancho? Si Reverend Solmaca, guro. Solmaca. Okay. So, lang expected nga magatambong sa lubong ni Mr. Hover? Medyo damo-damo ni guro ni Sir kay ang mga ibang nga mga pamilya damo mo mga expecting guro mga 200 plus guro ni natin. Pag mga almost damo nga mga pastor nga mag-join karon. Pastor Punch, sold out na pamilya or not sining investigation sang Pavia Police Station. Nga ang goal sa pagpatay kay Douglas Hover utang kag ang mga suspect diri mga Indian national, mga Bombay? Oo, do amo nagagawa nga investigation sir. Pero magluwas na, anong ibang angles nga gina-entertain na be kung nga ginpatay ginisa nga ang pagpatay bla may kaakig Pastor Pancho? Gamitin din sige sir nga do grabe gid ang kaakig. Nga ang may kaakig daw?
Iwagi kita ka balok, saan pa kami ganito. Ang kuman, kaya balaan. Ano ginang motibo? Ikaw is very close to him, no? And though a week before, may threat na ginman galing na baton ini si Mr. Hover. Pastor Pancho? Sa Friday, dumayara na nagamay nga pagpamahog eh. Friday, sang adlaw mismo nga ginpatay sa? Oo, alas 2 ng hapon. Alas 2 ng hapon, diin siya at the time sang may nanawag or may nag-message sa iya through SMS? May nag-chat pa lang sa iya, nag-text sa iya alas 2 ng hapon. Anong mensahe, sir? Ang nakita naman to sa Pabia Police Station, naging bukad ng iyong cellphone daw mga ang text ito daw matangis ka. Di mga tangis is a kapis word. Kaya kung diri sa aton sa Iloilo ni mahibi kagid, mawawaw kagid. So ang tangis nga tinagangin ni is from kapis. Di ayhan nga ang suspect is from kapis or nagdugay sa kapis Pastor Pancho? Huwag kami ka balosera. Oh, sang sano nagsugod ang iyang threat? May pamahog na gali sang sano ni November, Disyembre? Disyembre ko nag-start. Ang threat sa halin sa isa ni ka number or line-line? Anong mga threat gid anong unod sang pamahog Pastor Pancho? Kaya mo man nakita ka mo sa cellphone ya matangis ka. Hindi ka na maglawig, mo man lang nakita na mo to. Pero bisan ka isa, why gid makapanugid sa imo si Mr. Hover? Why gid do ginatago, ele bala nang iya namang ginatago ya. Di bala prayer request man siya nga mabasa bro, pangamuyoy ko. Anong mga prayer concerns nga usually kang ginapangabay sa imo? Pray sa financial. Financial. Why is that so? Ano kuno nga sa financial ano na? Why man sa kapanugid sir? Okay. So ang threat ara naglito, it was a serious threat pero do why naging baliwala? Daw gin baliwala niya lang abi, daw niya naging sapak. Hello, Pastor? Las 8:02. Hello, Pastor? Wala ba, sir? Dod. So daw why gisabi nagpahibalo even sa utod niya sa pamilya niya or sa mga close na gigit ikaw close na gigit ka mo nga bisan diin sa ara ka man daw why gisa ka pahibalo? Why gid ginatago ya. Pero daw weeks before sa insidente kundi updanay ka mo, ikaw mismo may namutikan ka nga samtang gabiyahe ka mo, may sunod-sunod nga nagasakay sa motor? Yun daw may nabatsagan man namon eh. Ikaw mismo nakabatsag? Pero ano nagkamuno ka sa iya? Why man? Agamuno mo ko siya po ang bali. Wala na ko kasi nag-traffic lang. Anong hambal mo sa iya, Pastor Pancho? Ito do, ang bali do nag-traffic lang ko. Hindi ko may kasunod eh. Nga, why na? Daw kanya dayon, why na ginatagan emphasis abing imo nga observation? Okay. So anyway, itugyan tani sa police kung ano man ilang investigation. Sige, okay, ma-pull out kami subong, ma-pray kami subong, ma-pull out na kami. Sige. Pastor Pancho, salamat sir for your time. Thank you. Foro de los Pueblos. So let Pavia PNP do its job kung anong ilang investigation sa pagpatay kay veterinarian kag Pastor Douglas Bordon Hover. Enero 10. May nagagwa subong even sa mga closer ka television nga ang mga suspect Indian nationals. Ang pamangkot sa sino ini sila? Are they capable of doing this? Nga pangayaw pa na din sila sa Pilipinas nga may kaisog sila. Anong ilang nga kakig kay Douglas Hover nga patson ginila. Anyway, ang yabang kay ilubong na today sa Forest Lake Memorial Park dara sa distrito sa Mandurriao, alas 10 subong nga aga. Foro de los Pueblos. Alas 8:04, hold on, pagbalik ta, ang Sunset Boulevard buksan na formally subong adlaw. Tani sa Enero 22 pa pero ginhulat gid ang available schedule ni former Senate President Franklin Drilon. Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos.
Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentar. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbudaw, atong lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magtangon kag magluhog sa bago nga paglaom. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang laya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Dr. Milbuy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, nagdasan to ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapaslis ako is ang trust and confidence of the CEO sa akon. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa akon. Paghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magkapadayon sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalit, o kung mas kilala bilang Manilay Mali. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Milbuy. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Milbuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawa. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na handa magpalangga, servisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema, magbangon kang mag-iwong sa bago nga paglaom. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Milbuy sa tion nga
nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na panan, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sang K5 News FM Bacolod. Nag-umpisa naton ang pag-inobar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din no, ang tanan-tanan nga aton agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work
for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Ray Espejo Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuhong sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na di siya mang si Inday nang paimnon mo na Dios kay padalan ko na diri bulong. So pag abot ana niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosan na hambal ni Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod sa balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Is-7 sa aga, oras ginatulong sang DTX 500 kag D3 Bayo. Foro de los Pueblos. Going back sa Foro de los Pueblos, the People's Forum. Ang tonsillitis, amo ining pagbanog sang tonsil. Ang tonsils, amo ning duha ka oval-shaped tissue nga makitaan sa likod sang tutunlan. Isa sa nawala, kag isa sa tuo. Ang tonsils among first line of defense sa lawas, batok sa mga mikrobyo, viruses kay bakterya nga nagasulod sa baba. Ginakibon, ginatrap sang tonsils ang pathogens kag ginaalerto ang immune system agud mapunggan ang bakterya kag viruses nga makasulod sa lawas. Tikon tonsils mo infected, kabudlay magtulon sang pagkaon or bisan gani isang tubig. Sir Eric Gose, Ma'am Bings PSJ, kay Ma'am Mirasol Kiatson Kadigal, kay Ma'am Christy Rivera, kay Sir Eddie Centino. Nagabanog kag budlay damo sa mga discomfort ba lang mabatsagan ka. So tumarka DTX 500 kag Mighty C, effective ini sa pagtapna sang tonsillitis. Ang Mighty C bilang alkaline nga vitamin C nagapabaskog sa immune system agud patson ang mga mikrobyo, samtang ang DTX 500 nagabulig sa pagkontrol sa pagbanog sang tonsils kag ginapaganagan ang sakit. Kung may tonsillitis ka, magtumar na sang DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Along sa mga peke nga DTX 500 sige ang baligyan ni sa mga buyong ni para lang nga makakwarta sila. Pero sa baylo nga magayo ka, maglala pag ini mga balatian.
So don't take chances. Kadto na lang sa kwan, kadto na lang sa product center. Kung diri ka sa syudad, diri sa kilid sang Robinson's Place haro. Bukas ina Lunes hasta Biyernes. Pagka Sabado sarado, pagka Domingo bukas naman ina. Bakal kadra or sa Pasig, Salvacion Street, Poblacion, Ilawod, Pasig City, sa mga taga Pasig, San Enrique, San Rafael, Dueñas, Dingle, Dumaro, Capiz. Yan kamo sa Pasig. Sa mga taga Kalinog, mga taga Dumalag, Tapas, Bingawan, parte sang Dueñas, sa Cosmart sa Kalinog, may klinika outlet dira kag sa Miagao branch Baybay Norte, Orby Street, Miagao. Ang DTX 500 kung may vertigo ka nagalingin ng ulo mo, very effective na. Napatian nyo ng statements na rin ni Sir Eric Gose, ni Ma'am Rica Domingo Kisto nga nag-ayo sila. So ini sila nag-ayo bangod kay ginpamatud-an nila. Antes kaya magtumar, kung may mga pagduda ka bala, kadto ka sa product center kag mamangkot kay may free consultation dira. Hindi nga blind following lang. Ang naka-transparent ang klinika para nga kung may mga gusto kaya nga ipamangkot bala sa in-house doctor dira, mapamangkot mo. Halimbawa, nagpa-laboratory exam ka. Gusto mo ipa-interpret sa doktor dira, kadto ka dira kay libre. Pamangkoton mong doktor, Dok, ano ining D3 Bio? Ano ining DTX 500? Ano ini? Why ini sang side effect? Isabton ka sa doktor, wala. Kay organic. Wala sang side effects, wala sang overdosage. Approved sang gobyerno. Approved sang Food and Drug Administration. DTX 500, D3 Bio, Clinica Spore Biotics. Subang man ang weekend, namin ini mag-relax mo. Magpamanyos, mapamasahe ka, maggamit sang balanyos, DTX Herbal Oil. Kung on the go ka kay madagyang ka sa Dinagyang Festival, lemon scent ang iboy banyos. Kung gusto niya mag-relax, mamahimuyong ka sa balay, lavender scent. Kag likaw ka man sa kwan, likaw ka sa kutot sang lamok, nga nagadala sang dengue hemorrhagic fever. Way hindi mag-amag ang lamok, kung ang imo panit may DTX Herbal Oil. Sa mga may punggod, hindi pagtud sa imo punggod, kaya gabitog-bitog, ako na. Ang imuon mo, panghabon ka sang DTX Beauty Soap. May VCO, Virgin Coconut Oil, organic yun nga habon. Ang imo whiteheads, blackheads, ang hits, imo lawas, body odor, nga hindi makakas-kakas. Makuha ina sang DTX Beauty Soap. Ang imo acne, punggod, alapap, ang mga skin problems mo nga ginakabalakan mo, worry no more. Kagamit ka sa deodorant organic, Clinica Deo Fresh. Las 8:22 na saga, Philippine Standard Time. Sa sports, si Gilgeous Shai Alexander sang Oklahoma City Thunder. First time sa career nga naglista sang 54 points sa kadalagan sang Oklahoma City Thunder kontra sa Utah Jazz. Si Gilgeous ni mga kwan pa lang guro na edad ni daw, mga si SGA tawag ni sayamo, guro mga wipe pa ni guro 25 anyos ni. Daog ang Oklahoma kontra sa Utah Jazz 123-114. 54 points 8 rebounds. Si John Collins may 18 points para sa napierde nga Utah Jazz. Namining record subong sang Oklahoma City Thunder sa Western Conference. May 36 na sila kadaog, 7 ang pierde. Sa iban pang balita sa sports, ginabalansita ni may hard news, may local news, may sports news. Para at least may mapudjot ka man bala. Si Jimmy Butler. Si Jimmy Butler, amo ni ang star player sa dito sang di ba nagsugod din siya sa Chicago Bulls. Nakampang siya sa Bulls. I think nakambang man siya sa Wolves, no? And tusubong sa Miami Heat. Ang head coach sa Miami is Coach Eric Silino Spoelstra. Si Coach Spo, Philippine-American, taga Laguna. Tinagligad nga bulan, ginsuspend ni si Jimmy Butler. 7 games. Why bayad? Ama, kung mong penalty niya naglabot sa $2.4 million. 2.4 million US dollars. Ang pito niya ka game suspension bla? Or 140.8 million pesos ang iyang nadula sa 7 game suspension niya. Kaya lagko nila nga mga sweldo mo. Subong, nagpagawa naman sa statement ang Miami Heat team nga i-suspend naman nila liwat si Jimmy Butler. Nagdigat tong suspension niya bangod sa iya sini nga mga careless bala nga mga comments sa media. Ambal niya,
Hindi na ko gusto sa Miami. Mangita na ko sang team nga magkuha sa akon, mapatrade ko. Di karon kay waay gid pasugtan sa Miami ang iyang pangabay. Subong ara sa. And ako di nakabalik sa after 7 game suspension. Do pila lang to ka hampang. Subong suspended naman sa dua naman ka hampang. Kay why saya ka sakay sa eroplano sa ilayang interstate game kay kung sa ato ni intertown. Kay kundi Miami, Florida ni sila mo. Mo sa matabok sila sa Milwaukee, kay mampang sila dito sa Bucks kontra kay Giannis Antetokounmpo, kay Chris Middleton. Why saya ka sakay sa aeroplano? Why masa nagpaibalo sa iyang team manager? Ginatawag nilang insubordination. Lakag, why kaginig paibalo nga buraw ko? Ano naman to? Ang natabo gali, nga why saya maka-upod sa ila trip na biyaan sa aeroplano, kay nag-road trip sa gali. Road trip, Georgia, Peng-peng, ano nga din nga katpada, mamo guro na. Kaya ko lagaw sa a day before sa ilang trip. So, na-miss niya ang hampang against Milwaukee Bucks. Kag ang hampang nila boss, Philippine time, kontra sa Brooklyn Nets. Another naman nga, nga penalty. Nagkapasaway-saway sa budlay kon may superstar syndrome, no? Nga balang feeling mo hindi mabuhi yung imo team kon way ka. Basketball is a team game. Hindi man niya bangon sa abilidad sa isa ka tawo. Ang abilidad can win games. Pero ang teamwork and defense can win championships. Ama na yan mo. Hindi kayo magpadaks ang alls mo, padako ulo mo nga. Mapadaog ko ni Miami kay ako ding superstar player. Budlay. Ang template kani subong sang humility sa National Basketball Association, si Stephen Curry, that he keeps his feet on the ground. Hindi na siya magpabugal kay grabe na gilman siya nga shooter, pero ginatulok ini sa mga bataon, yung mga player, nga kuan ning example sang humility ni magtikal-tikal. That's also 26. Di ko na nung kakatabo na sa NBA ngayon kung may superstar syndrome si Jimmy Butler, ma-apply man natin ini sa aton nga pagpangabuhi. Nga sundon ta ang patakaran nga ginapatigayon sang aton nga gobyerno. Kag ini kita magpuis ta. Hindi ka kauyon, i-post ka na lang. Alas 8:26 na sa aga. Check ta si Ma'am Karen live sa Sunset Boulevard. Kay subong inauguration and final opening sang Sunset Boulevard. Dako ining bulig sa pagpaganagan sang traffic padulong sa sur nga bahin sang Iloilo. Kay from barangay, I think it is in Tabukan, Mandurriao, hasta sa Kagbang Uton, 5 kilometers na siya mo, nagabalor 2.2 billion pesos ang budget nga ina. Subong gaman si gani pagwa sang statement si Baronda Castreñas kung sino sa ilang naninguha para nga mapatigayon ng Sunset Boulevard. Expected na kung ikaw kongresuman nga nagpaninguha to ti pasalamatan ka man sa tao pero hindi pagang kuna ang ang credit. Amo man kay Mayor Treñas, hindi man na inyo kwarta. Nagpatigayon na kamo, natural na kay diara kamo sa pwesto. Pero hindi nyo ipagkakaton kung lingon nyo na nga. Kung hindi bangon sakro, hindi matigayon. Ibisan pa gani nga kung harakan mo, habi kagway kwarta na, natigayon na kay Indigin. Nakabot na sa area si former Senate President Drilon, or wala pa. Live report ni Ma'am Karen, ginadulong sang DTX 500. K5 News FM, Kampiyon Report. Ma'am Karen, Las 8:28 sa aga. Check tang aton nga connection. Las 8:28 ang Sunset Boulevard. Nako ning project sakam-sakam giman nato ni kahapon ang sang ara sa pwesto si Franklin De Leon as Senate President. Ang presidente, si the late President Noynoy Aquino, sakam-sakam ginato ni mga proyekto. Kita nyo ning pagpalapad sa diversion road. May service road pa. Ang inpatahom gid, no? Iloilo Convention Center was established sa tiyempo man ni Drilon as Senate President and Aquino as President. Standby, Ma'am Karen. K5 News FM, Kampiyon
report. Ma'am Ka? Kasi 5 bed. Yes, go ahead, ma'am. Kasi 5 bed sa Subong nagsugod na diri no ang May video ka? Yes, Oh, kasi 5 please. bed may ara. Oo, Dod. Nagsugod na din kasi 5 bed no ang misaya para sa opening sang Iloilo Sunset Boulevard nga ginaumpisahan diri sa may barangay Pabukan sa distrito sa Mandurriao. Kag konektado kini kasi 5 bed no sa may barangay Kagbang sa Banwa sang Oton kag sa Subong sa T5 bed ari na diri ang presensya ni former Senator Franklin Drilon, ni Congresswoman Jam Baronda kag ni Vice Mayor Rodos Ganzon kasi 5 bed. Jeffrey. Ay, I'm sorry, Jeffrey Ganzon. Oo. Si Rodos, anong bata niya? Si Councilor? Oo. Hmm. Yes. Duro tawo? Oo, damo tawo. Kaya ano binubuan naman? Anong ginubuan nila da? Kuha ng bendita? Wala pa kasi. Away pa? Wala pa. Oo. Palipit TV si Tito Frank. Hindi pa ang activity kasi 5 peso. Pa-cut pa sila. Wait lang kasi 5 peso. Okay, ari kasi 5 peso. Sige. Pag-cut sang ribbon. Oo, Dod. Kasi 5 peso. Okay, at makitaan sa video naton sa Subong sa live. Si Councilor Alan Saldivar, Vice Mayor Jeffrey Ganzon, Raisa Tranian, Senator Franklin Drilon, Congresswoman Jam Baronda. Tunog gabi tingog mo, ma'am Ka, kay lubong-lubong kay magawag sa palibot, no? Oo, sige. Kaya ma-transfer kami sa area. Okay, maintain lang. So, kay medyo blur ang blur ang video. Magluwas kay former Senate President Franklin Drilon sa sinupang mga national officials nga ara dira. Siya lang gid siya lang ang makita nato nga national official. Ti gatupad gid si Jam kay Tito Frank, ha? Ti si Raisa gatupad man kay Tito Frank, wala? Si Jam ara sa right side ni Juan ni Drilon. Si Raisa sa wala? Yes, si 5 cents. Ati very good. Si 5 cents. Magpasa sila sa ribbon. Ara. Oo. Oo. Medyo blur, no? Buron-buron na yung kwan. Ang signal, no? Hina-hina dari ang signal kasi 5 cents. Pero nakapasa sila sa ribbon kasi 5 cents. Sinigid lamang. Sino ning sa tupad ni Raisa Treñas? Si Vice Mayor Ganzon? Hindi. Yes, correct. Ganzon, no? Tapos sa tupad ni Ganzon, si City Councilor Alan Zaldivar. Kapiti si Senator Drilon. Notod ka? Notod? Alas 8:32, please bear with the signal of Ma'am Karen kay ano na nga party, Ma'am Ka? Tabukan Mandurriao pa? Yes. Sa Tabukan, no? Kasi 5 bed. Nagkapatimaan ni nga mga bayad si Drilon sa telecom companies. Butangan nila tower da para nga hakop ang signal. Okay, Ma'am Ka? Hi, Mom. Sino na? Former Senator Franklin Drilon. Naka-issue na siya ng statement? Wala pa siya. Wala kasi 5 bed. Wala pa. So ang kuan ini ang Sunset Boulevard sa nagapamati bala is a 5-kilometer road ini. Nga sa kilid niya may ara man na siya sang dalan para sa tao, parang hindi ka masalapay bala maglabay dira mga salakyan. Absolutely ka sa iyang salakyan. Din ba makadtuaw? Malibot ni. Libuton. Balik pa man. Okay, sige. Kami sa balik pa man. Balik pa man. Mangkota si Ma'am Joy. Malibot. Ma'am Ka, sa gabi kasi liga na ng mga suga dira?
Is it safe na para sa tao? Ano, sa Kapitay Ted, no? Hindi pa noon, sa nakaroon. Kasi nag-class para ko sila Kapitay Ted sa may kababawsang salakyan. Kailang ay kuhaan sa sila na isang litrato. Okay. May statement naman na dugay-dugay si... Sino dagdag? Ma'am ka? Yes. Sige. Okay, balo ko nga ga-multitasking kada subong. Kuha ka na da pictures palihog. Balikan talang ka before kita mag-end karon, Ma'am ka? Yes. Sige, Ma'am ka. Regarding sa rin, pantayan niya sa kanyang pagpanabalik. Hindi nga balita niya doon ang sinis ng Junita Didex sa Sunig, ng Junita di Alternative Medicina, ni Dr. Mendoy. Ang isa sa sinis sa Kapitay, Charles P. Coffee, ini nga nag-aakapan yung mga ayaw beneficio sa atong nalawa at sa natural and organic ingredients, karang sa ampalaya, sugar, sugarcane, extra. Ini nga balita niya doon ang sino ng Kapitay Brain sa umalay, kaya parang gagawin ang mga pinapanuwa sa potokan. Ini sa Kapitay, karang niya para sa kalsyon, nakasita sa pagkamingawan sa Foro de los Pueblos. Alas 8:35, formally and officially ginbuksan na ang 5-kilometer nga Iloilo Sunset Boulevard padulong sa Southern Iloilo ini. Gitawag ini nga sunset kay sa hapon kung magtunod na lang adlaw, Mambings PSJ, Ma'am Mirasol Kiatson Cadigal, Pamilya Cadigal, Kakulita, Cabrieto sa Eastern Victoria, Leon, Mami Buday Abilieto, makita mo ang pagtunod sang adlaw. That is why it is called Sunset, S-U-N-S-E-T, Sunset Boulevard. And ini bago naman attraction at the same time sa mga mahilig sa physical fitness, makalagaw sila dito maka-jogging. That's 8:36. Hold on, pagbalik ta, update naman dugang sa illumination. Kag ang problema gid sang General Services Office sa subong Dinagyang Festival, amo ang basura. Dapat siniya ginapa-comply ang kada vendor sa paghimo sa ila basura. Hindi nga iwigit lang nila dira. Imo basura, imo imos. Kung sa isa pa na kalan andre nga fast food chain, Claygo. Kinsa ni kamo Claygo? Clean as you go. Way kamo panila ganita. Mapila kamo bala sa bakal kamo Chicken Joy. Kita nyo na sa kilid niya, C-L-A-Y-G-O. Claygo. Clean as you go. Musod mo. Hindi nga patarasak lang. Di amo ning dako nga problema, subong nga dinagyang amo ang basura. Las 8:37, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komento. We honor the hard work, passion, and resilience of every member of K5 District. You stumble through your days, got your head hung low, your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. Come on. And together, we are get the party burning. And together, we love the team this morning. Towards to the sky. And let's open your eyes. Really fight. The world becomes a fantasy, and you're more than you could ever be. 'Cause you're dreaming with your eyes wide open. And you know you can't go back again to the world that you were living in, 'cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. Congratulations for making it to this point. Salamat sa ating mga anchors, DJs, news writers, reporters, technical staff, drivers, and everyone who's equal to progress the world.
sa kanya. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lang. Ako na eh. Hindi ako ka... Ano? Wala ba? Tabos ako na... Luha ito, luha ako. Sabi ka man pasko. Ngayon na, kadaan ako niya. Sadya ko kanina, kabato na ako niya. Daw, happy birthday. Sana malala ako niya, pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampyon na dugo para sa kapwa ko. Oras alas 8:44 na sa aga, oras tulong sang DTX 500 kag D3 Bio. Sa ako na mga dalan sa syudad sang Iloilo. Una sa 3 ka adlaw nga mga aktibidad sa syudad, may illumination karon sa gabi. Ano mga dapat bantayan? Sekta report agikan sa Iloilo City Hall with Jen Kaoyonan. Ang balita ginadulong sang DTX 500. Jen, go! K5 TED. So karon K5 TED no mga tak na
excuse me, alas 6 karon kay K5 Dead mag-aumpisa na ang selebrasyon sang illumination or this is the first Philippine Light Festival kay K5 Dead because nga amo na gani for the first time 5 ka mga light festivals nagikan sa nagkalain-lain nga pungsod ang magapadulong diri kay K5 Dead sa Iloilo City agod nga mag-compete. So mga unika K5 Dead mga tawag na bala mga world class nga mga performance ang mga tribo ka K5 Dead. Mga champion man ni sila dito sa ila lugar. Oo, mga champion sa kaugalingon bala nga lugar ka K5 Dead. Ang example, ang ma-perform dito ka K5 Dead amo ang dali lang na sa gapaton ko digo ang Pandangan Gitab Festival sa gikan pa sa Orient. Pandang Gitab gikan sa may Oriental Mindoro. Yes, K5 Dead. Dason ang Pavurulon Festival sang Tugigaraw. Pavurulon Festival sang Tugigaraw City, Cagayan. Tapos Tanglawan Festival sang San Jose del Monte, Bulacan. Ang Hermosa Festival. Hermosa Festival. Bailes de Luces sang La Castellana, Negros Occidental ka K5 Dead. Kag may mga guest performance man kita from the Banaag Festival sang Banwa sang Anilaw kag ang Sidlangan sang Iloilo City ka K5 Dead. Ang tribo Sidlangan iya ka ano ni? City Hall City Government ka hindi I mean nag-champion last year ka K5 Dead nga tribo. Oo nga barangay sa illumination. Hindi lang kita sure kung diin naghalin nga barangay Black K5 Dead pero sila ang nag-champion sa last year nga illumination. Aside sa ning 5 ka mga compete K5 Dead, may mga float parades pag ito K5 Dead bala nga gabalot-balot per performance nga ga-compete man nga for example mayara to ang iya sang Sagility, may mapasakop man ang Cebu Pacific, Palawan Pawn Shop, tapos may mga kanya-kanya nga gimmick kay K5 Dead. So masakay na da. Mga artist, may mga guest. May mga artista sila no, may mga kwan sila da, may mga bisita. May mga bisita no? Pero hindi Ara si Why Kuskus Balungos, Why Hasol. si Mami D. Wala. Si Benji Paras. Oo, Benji Paras. Ara si Benji. Do wala pa confirmation kay K5 Dead nga magkanto siya. Do wala pa gawa may na post bala makanto siya. Pero natandaan ta sa ang Ritmo Tambores, amo ni kay Dr. Regil Palmares. Ang taga Pasig lang, Ritmo Tambores. Amo nang kuno magpadugang-dugang man isang kuno sang attraction. Kag hindi sila mga masanag man, may masuga man. May mga suga ka K5 Dead. So halin ang ila parada ka K5 Dead, humalin da bara sa may Atria sa Stronghold nga company dira. Malibot sila sa may pakadto sa Diversion Road, lusot ang judging area sa SM City. Tapos ang ending point nila didto na sa may Mega World. So amo na ang libutan sa aton nga mga parades kag pero dapat latong hindi lang magdulom. Magdulom ka K5 Dead. Festival of Lights din. Hindi mo ma-appreciate ang kasanag. Lain-lain nga color kon masanag pa. Oo, tiyan mo na usually ma-start kitang program 6 to 7 PM kay K5 Dead. Amo na. May bayad? May ang sa 5 ka mga maga-compete kay K5 Dead atong na-mention ta nga mga tribo or mga festivals, may makabaton sila I believe 500,000. May bayad bala kung maglantaw ka be? Ay wala. Libre kay K5 Dead, open for all ang aton nga activity kay K5 Dead. Amo lang na mangita lang sila sang tawag sa isang pwestuhan, agwanta sa traffic, gutok, kaginot, astang imo irhion punggan mo actually K5 Dead sa mga na naka-experience pa kita illumination do tawhay lang man siya i-compare mo kay K5 Dead sa Dinagyang Festival pero since nga subong do damo na nga tribo mo na namian ko yung lantaon mga igpat sa suga bla kay na sa mga surosingget kaya kung ano mga surosingget ka na nasaga singget nga kan lang daw kan lang malingaw imo matabla kay K5 dyan lain-lain nagasiga-siga lain color, do kay gandip o igpat-igpat. Namin kay K5 Dead lingaw sa mga kabataan. Saan si Ma'am Judy Borbano? Gapasalamat kitsa at least may information ikaw nga ginpahibalo diri para sa matag palamati ta. Pero ang kasadyan sa kabanuhanan sa Ruman, may bayad no?
May bayad ang ticket. May Makasulod ticket sa judging area, may Oo. ticket. Pero kung gusto mo lang timo nga yara ka lang ka K5 TED sa street dancing, pwede man makatanaw. Oo. Pero ano mo again na mapagutok lang ka K5 TED, ite damo expected damo ang tawo, amo ni same sa dinagyang festival ka K5 TED. Di nakaubos ay man gani isang ticket, do ligad pa amot lang ko may available pa nga ticket subong kay tibuas na daan ang performances sa K5 TED. Amo na nga ang duha amo ni ang tatlo ka mga ginabantayan kay K5 TED mo, ang illumination, ang kasadiyahan, ang dinagyang ang pagkagabi, ang sadsad sa Kalye Real ka K5 TED. Ining sadsad sa Kalye Real ya, libre na niya ka K5 TED, merrymaking na ya kung ikaw ruman at gabi. Oo. Kung ikaw may ito to nga banya gusto ko magbusong, masadsad ko. Ikaw na nulugan ka kung nagsadsad ka. Oh. Di ang problema gid do karon, kuan basura. Basura gid K5 TED. Oo, ang basura gid kay since ka K5 TED na observe sa aton nga General Services Office sa city nga ga-blocking pa lang ka K5 TED, naga sampaw-sampaw na bala ang basura, daw wala proper management, ang mga portalets ga panimaho man gyapon ka K5 TED. Di again nga expected na may mga damo events, damo bisita at itani, tapos may mga food festivals pag ita K5 TED, ang expected niya nga ang damo sang tawo, kung damo ang tawo namo nagalakat, may mga basura gid kay K5 TED. So encourage na lang tani ni nga per kiosk na lang mayara sila sang basante nga mga garbage bag. Actually ka K5 TED isa man na sa nangin requirement sang GSO no, or ni man siya requirement ang ginahingyo nga tani nga ang food stalls na mismo ka K5 TED magmato-mato bala nga paglimpyo sang ila nga basura, i-separate ang general waste, i-separate ang food waste, kag kung may mga baligya nga talaba, i-separate ang alukaba sang talaba. At least hapos na ka K5 TED sa mga garbage collectors na ton nga magkuha na lang sang basura. Kag amo man na K5 TED sa mga nagalagaw sa Iloilo City nga dapat man kung way kita may makita nga basurahan, ibutang naton anay sa bulsa naton. Amo na nga may bulsa ka. Kag ang aton suggestion gani K5 Gen sa city government sa General Services Office. Dagnasan ninyo gid adlaw-adlaw, tapos sprayan nyo disinfectant. Kay para nga makuha ning langsa, ang langog, ang baho kay K5 Gen. Diyan na ba ni Engineer Neil Ravena? Actually kay K5 TED nagpahanumdom lagid no si Engineer Neil Ravena sa aton nga mga magalagaw starting karon kay K5 TED tub sa January 26 sa aton nga in connection man sa ilang paghaboy sang basura sa insakto nga lugar kay K5 TED. Matianda si Engineer Neil Ravena sang GSO. Partner sa media. Nag-apilarity kita bilang the head of the Solid Waste Management Division sa Iloilo City. Nga po pwede maging responsible kita in disposing our waste. Nag-provide kita sa waste bin and portalets so that nga ang festivities naton sa Dinagyang malimpyo kag hindi mag in order bali no. So kabay pa nga sundod tagid no, i-follow tagid kag be responsible in disposing our waste. Let's enjoy and we should have the sense of ownership sang city nga ipabugal ta nga ang syudad sang Iloilo bisan may dinagyang festivities malimpyo gyapon kag hindi magbaho. Sige. Of ownership daw aton balabalay nga limpyuhan ta kung ang basura hindi ta pagpilak bisan na diin lang. So hindi man pwede magpanigarilyo no. Hindi man K5 TED, hindi man pwede. Dapat amo gimana way panigarilyo kay halit na niya sa lawas. And then hindi man pwede magdala sang backpack or bag sa likod. Kag mga pointed objects K5 TED. Hindi pwede. Oo. Ti lagaw ka mo da hangaw-hangaw kay amo na usually ang nandan diri sa sudad sang Iloilo, but dispose your garbage responsibly K5 Gen. Yes, K5 TED no. Amo na may mga ginapahamtang man K5 TED nga mga ang black na bala K5 TED nga plastic nga basurahan sa mga corners nga at least bala accessible na sa tanan kag hindi na maglinapta ang basura kay kalain kay K5 TED nga may mga bisita kita from all over the world nga makita nila nga ay lang Iloilo City kahigko do ka mga dramhak mga klase ka tao. Hindi na yang hindi kita yung magpa-impress sa bisita. Sa doon mismo kugulingon kita yung mapa-impress. Nga may disiplina bla kita. Hindi nga bisan nilang pilak mo imong basura. Ibit-bita lang anay kay pangita kasang basurahan. Oo. Hindi nga paggustuhan mo lang imo dang
imo kulingo na mapahapos ka lang bla? Expected kay K5 Ted kay notice na to na after the event ang mga basura gatambak sa mga corners. Pero again kay K5 Ted pasalamat man ta sa service ng general sa mga street sweeper naton nga 300. Yes, kay K5 Ted nga batason nilang kakapoy, higko, ang tuyo. Baho, kagang tuyo. Si Ma'am Ningning Ilumba pa, tagal Vinyas, madya sa TV, tani ma-live para ikaw sa gutom, baho, kapoy, gasto, disgrasya. Lantaw ka sa kona, sa K5. Sa Domingo, kay may araman sang live update kita K5 Jen. Thank you. Sige K5 Ted, amo nang update para sa Dinagyang Festival 2025. Report nagikan sa Iloilo City, ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko. Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Nagsiling si Jesus, ako amo ang tinapay nga nagahatag sang kabuhi. Ang nagapalapit sa akon kag nagatuo, hindi nagid pagutomon ukon pag-uhawon. Jesus replied, I am the bread that gives life. No one who comes to me will ever be hungry. No one who has faith in me will ever be thirsty. John 6:35. You must never worship any other God, nor ever have an idol in your home. Hindi kagid maghupot sang iban nga Dios o kon magsimba sa kay bisan sino kundi sa akon lamang. Psalm 81 verse 9. And death and hell were thrown into the lake of fire. This is the second death, the lake of fire. And if anyone's name was not found recorded in the book of life, he was thrown into the lake of fire. Layon ang kamatayon kag ang kalibutan sang mga patay. Gintagbong sa linaw sang kalayo. Ining linaw sang kalayo amo ang ikaduha nga kamatayon. Ang bisan sino nga ang iyang ngalan wala masulat sa libro sang kabuhi, gintagbong sa linaw sang kalayo. Revelations 20 verses 14 and 15, bugna 20, 14 kag 15. This is the word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Ma'am Marie, Thalia Metzelina, First Lady. God bless, Ma'am. Kay Sir Hodlo Montana, kay Sir Eric Gose. Ma'am Ningning Ilumba, Ma'am Laura Sumagaysay, Hodlo Montana, Ma'am Bings PSD. Ang oras, alas 8:57 sa aga. Was Sabado, ang pamati sa Kumustahan with Pedro, alas 8 sa aga, tubtub alas 9, with Sir Val Pedro Billones. Kagalaw na buwas sa hapon, The Voice of Calvary. The Voice of Calvary with Pastor ni Misho Tahala. Itanay kita sa Domingo, kagahon, alas 4:30. Ibaw kita sa Domingo, Ma'am Bings, Ma'am Marie, Ma'am Ningning. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika.